Nagpasalamat kita sa Ginoo sa liwat sang sini naton nga kahinan nga makatuon kita sa iyang pulong. Sa sini nga aga luyag ko pagadalon ang aton nga mga puna-una diri sang libro sang Ezekiel. Pagabasahon ko sa inyo ang Ezekiel 37 sugod sa verse 1 up to verse 3. The hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley which was full of bones, and caused me to pass by them round about, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Kabay papakamayon sa Ginoo ang pagbasa sa iyang pulong. Magapangamuyo anay kita. Ginoo, salamat sang sining nga kagayonan nga ginhatag mo sa amon, nga sa sining aga makapamalandong kami sa imong pulong. Kabay pa nga sa sining aga kag sa tanan Ginoo nga mga adlaw nga ihatag mo sa amon, ang imong pulong magagiya gid sa amon. Buliging imo nga alagad kag kabay pa Ginoo sa pagtuon namon sa imong pulong sa liwat, ikaw amo ang magahangkat sa amon Ginoo nga pagsunod sa amon nga pagsalig sa imo. Pakamayuha Ginoo ang iningation sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kauturan sa sining aga sa pagtuon naton sa iyang pulong, maayo gid ini nga mga tinion sa aton yang kabuhi nga hindi lang tungod ayhan nga kita daw limited lang ang aton nga mga ginaobra, kundi may tion man kita nga ma-set aside gid naton. Kung diin nga ang pulong sa Ginoo amo gid ang magagiya sa aton nga mga panahuna kag sa aton nga tagipusoon. Kag kabay pang ang pulong sa Ginoo sa adlaw nga tanan amo gid ini siya ang maghatag sang kapawa sa aton mga dalanon kag ang magagiya man sa aton sa mga tsakto nga mga banas. Sa sining aga sa aton pagtuon sa Ezekiel, sa jutay lang background, luyag ko padalon sa inyo nga ang nagasulat sang sining libro nga gingalanan nga Ezekiel, isa ini siya sang mga pari sa Israel. Nga kung diin sang ang Babylonian captivities, ang first captivity, si Ezekiel nga membro siya sang tribo sang mga pari, sa tribo sang Levites, isa ni siya nga ginadala didto sa Babylon. Kag sa pagdala siya iya didto sa Babylon, gintawag siya sa Ginoo. Gintawag siya bilang isa ka propeta. So isa ni siya sa mga writers diri sa Old Testament nga kung diin hindi lang nga nag-alagad siya sa Ginoo bilang isa ka pari, kundi isa man siya sang gintawag sa Ginoo bilang isa man ka propeta. Now, ano ba lang kinalain sang bilang isa ka pari kag sang isa man ka propeta? Sa simple lang nilang definition, a priest is man's representative to God. Ang prophet naman niya is God's representative to man. So amo na nga ang mga pari, sila ang nagakuha sang mga animal sacrifices kag sila ang naga-offer sini pakadto sa Ginoo. So in other words, they are representing the people to God. Kung ang mga tao may ara sila sang ilaya nga pagpangayo sang pagpatawad, may ara sila sang ilang nga mga sacrifices na kung diin ihalad ini sa Ginoo, ang naga-perform sang sining mga sacrifices amo ini ang mga pari. Pero sa piyak man nga bahin, ang Ginoo may representative naman pakadto sa mga tao, kag amo ini sila ang mga prophets. So sang didto sa Jerusalem, sa ilang nga temple, si Ezekiel gingamit sa Ginoo nga siya ang mag-represent sa mga tao pakadto sa iya. Pero sang nadala sila dito as captives in Babylon, gintawag siya sa Ginoo that he would be God's representative to his people. In other words, the prophets have God's message, kag iya ini nga pagadalon kung anuman ang mga mensahe nga luyag sa Ginoo mabatian sa iya nga mga tao. Gindala ini si Ezekiel dito sa Babylon, sa first batch kami ara man sa madasong pagid nga batch before the destruction of the city of Jerusalem. Nabalanan nila
ni Ezekiel. Nabalaan na sa mga tao sang Dios nga ang mag-abot ang paghukom sa Ginoo sa Israel, labi na gid sa Jerusalem, tungod sang ila nga pagtalikod sa Ginoo. May mga prophets nga ginpadala. Isa sini nga ginpadala sa mga prophets amo si Habakuk, nga siya ang naghambal sa ila nga kung diin ginasilutan na sa Ginoo ang Northern Kingdom, pagasilutan man sa Ginoo ang Southern Kingdom, kung diin dira ang Jerusalem tungod sa ilang padayon nga pagtalikod kag pagrebelde sa Ginoo. Pero kung may ara pa sang paglaom nga nabilin sa ila ni Ezekiel kag sa mga captives nga upod niya pakadto sa Babylon, tungod kay waay pa sang total destruction sang ilang temple. Ilang nga gintulok nga kung diin ang ini nga templo nga ang presensya sang Dios, ang ginatawag nila nga Shekinah glory, nga kung diin may cloud sa babaw sang temple nga nagrepresent ni siya nga ang presensya sa Dios ara dira. Naintindihan gid ni Ezekiel kung paano ang Dios nag-star upod sa ila. Pero diri man sa libro sang Ezekiel nga nakita niya man nga di Shekinah glory ang nagrepresent sa presence sa Ginoo naghalin sa temple. Isa ini ka masubo nga natabo nga ang temple ay nahimo na lang nga ordinaryo nga building tungod kay ang presensya sang Dios way na didto, kag ini makita naton sa libro sang Ezekiel. Pero sang didto man si Ezekiel sa captivity, didto Manila nabatian ang news sang nag-abot ang total destruction sang Jerusalem, including ang temple. Ginguba man. Kung may araihan sa paglaom nga nabilin, after destruction of Jerusalem and the temple, everything just evaporated. Ang ginhambal diri sa verse 11. Then he said unto me, Son of man, these bones are the whole house of Israel. Behold, they say, our bones are dried, and our hope is lost. We are cut off from our parts. May ara patani sila sa mga paglaom nga ilang ginbilin sa ilang mga tagipusoon. Nga basi pa lang, one day makabalik kami dito sa Jerusalem. Ang temple nga kung diin nagrepresent ang presensya ng Diyos ato pa dito. But then all of a sudden, the temple is destroyed. Jerusalem flattened by the Babylonians. So far as the present situation of the Israelites in exile at this time, nadula na ang ilang paglaom. Waay na sang nabilin sa ilang mga kaugalingon. I don't know if some of them felt abandoned by God. Or probably to some of them, they are just like other nations that had been taken captives by the Babylonians. Wa isang Diyos. Ang Diyos hindi na parte sang aton diri nga ginaistoryahan. Amo ini ang sitwasyon sang gitawag si Ezekiel sa Ginoo nga mangin representative niya sa iya mga tao didto sa Babylon, to give hope, to give life, to make them know that God is still God, maski amuna ni ang natabo sa ila. Now, I don't know sa sininaton nga mga sitwasyon subong. I don't know kung may araihan nga naglabot sa mga balatyagon bala nga biyaan naman kita sa Ginoo. We are left to take care of ourselves. We live and we respond and we react just like the world. Madaway lang sa Diyos. Or base kita nga nagatuo, nagapati kita nga may Diyos. We just act that way. Nga daw ang Ginoo, hindi kagwa ibahin sa sini nga COVID-19 pandemic.
Anyat kung basahon naton ini ang chapter 37 about the parable, the vision of the dry bones. Makita naton nga Ginoo may lain manggali nga pananawan sang sini nga natabo sa ila. Ang tinutuyo sa Ginoo, ang plano sa Ginoo para madala niya balik ang ini nga mga tao nga magtulok balik sa iya, nga magtuo sa iya. Na si Jehovah, si Yahweh, amo ang Diyos sa sining nga kalibutan. Sa sining nga istorya, ang Israelites nagrepresent ini sila sa gin istorya diri about the dry bones. The dry bones which has no life, no hope, no future, no identity. Kung maglabot ni bala nga way ka naman lang sa paglaom, daway ka man sang future, sino ka man, daw palariho na lang kamo sa mga tao nga upod mo man dira. I mean, at this point of time, what could have been their main concern? Probably their main concern at this point of time is all about survival. Kung paminsaron bala naton ang ina bala nga sitwasyon nga para na lang nga mabuhi kag mag-survive. May mga butang nga nagasulod parehas ang ginhambal sang iban basta gani survival na, survival mode na. Dog eats dog. You don't care about others as long that you survive. There's already no morality. In times of hopelessness and desperation, people don't even consider God anymore. Hindi na kagwaay na parte ang Diyos sa aton subong nga ginaistoryahan. We are now on survival mode. Who cares? And I don't even care. I just have to survive for another day. May isa ka illustration nga ako na basahan one time kung amo na ni bala ang sitwasyon. The illustration of the sinking ship. Hambal niya dito nga siling niya kung manog sink na, manuglunod na ayhan ang barko. May makita kay ayhan dira nga nagaligid nga soft drink. Why ka na time nga maglisensya? Kung awhaw ka, abrihan mo lang na kag-imnon mo. Mag-agi kayahan sa cabin na kung diin ayhan may ara dira na bilin nga mga alahas. Kung kuhaon mo ng alahas, ibutang mo sa bulsa mo. Why na sa maghambal sa imo nga, oy, sala na nga magkuha. I mean, this is a sinking ship. Buligi lang nga mag-survive ang kaugalingon mo. Magkuha ka dira, pagusto ka kung anong kuhaon mo, kung anong himuon mo. Gubon mo dira ang properties, manglampos ka dira, panghaboy mo dira, tanan kung ano. Nobody would even bother. This is already a sinking ship. Now, if this world is a sinking ship, why na sang paglaom? We're all in despair. May ara pa bala nagakonsider sa iyang manners, sa iyang morality, kung paano ayhan siya nagasunod kag nagaalagad sa Ginoo. Does anyone care kung ano ayhan ang pagtulok sa iyaya sa Ginoo? Because we know this is already a sinking world and there is no hope. There is no life, there is no future in this anymore. Amoy ni nga gintawag si Ezekiel sa Ginoo para ipakita niya liwat nga maski amo ini ang ilang sitwasyon, they were taken captives, ginkuha sila bilang mga ulipon. Nagkadto sila sa isa ka lugar nga amo ini ang nagperdi sa ila, nagpamatay sa kadam-an sa ila. Amo ini ang naguba sa ilang syudad. Amo ini ang naguba kag nagsunog sang ilang temple. And yet God wanted to rekindle again the hope. That's why He called Ezekiel. There is a verse 1, makita naton diri, and the hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley which was full of bones.
Kag ini nga mga bones, these are dry bones. Now in this chapter, makita naton diri nga as far as Ezekiel is concerned, this is not just himo-himo lang o kun something nga nagguwa lang sa iyang mga panguna-una. It is just not another nightmare, but rather Ezekiel was so sure that this was God bringing him to this valley filled with bones. This is not just about any personal insight or opinion or something nga iyang gintulok nga daw vision, personal vision niya nga nakita niya ang kasubong sini. But Ezekiel was so certain of the hand of the Lord and the Spirit of the Lord which have carried him. Mga kauturan sa sini nga mga sitwasyon, daw kanami bala paminsaron kung kita yan nakabalong ang Diyos upod naton. Daw kanami bala nga maski sa amo na sini nga mga pagbulubaliswa, nakaintindigid kita nga ang kamot sa Ginoo ara man gihapon hugot nga nagauyat sa aton. Labi na gid sa tion nga hindi naman gani kita makauyat kay wain naman gani kita sang kusog. Ang tragedy lang sini nga pareho abi sa kay Ezekiel nga ara sila ginkuha bilang captives sa Babylon, or pareho man sa aton nga ari kita subong sa COVID-19 pandemic. Kag masapwan naton kaugalingon nga malayo gali kita sa Ginoo. Baw kabay pa ang ini nga sitwasyon would make us realize that there is no safer place. There is no place that we could call our refuge and our strength. That would be God Himself. Kabay pa ang ini nga mga sitwasyon magdala sa aton, magbalik sa aton dira sa Ginoo. Ang verse 2, gindala siya sa Ginoo, naghambal dira, and caused me to pass by them round about, and behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. On verse 3, and he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. Gindala gali siya dito sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo may luyag ipalantaw, ipakita sa iya. Kag ang ginpakita, kag ang ginpalantaw siya sa Ginoo about these dry bones. Nga ang dalon siya sa Ginoo didto sa sadto nga valley, the valley that is not only littered with dry bones, but the valley that was filled with dry bones. Nadumduman ko ang isa ka tion nga nagkadto kami sa Cambodia. Kag hindi ko gid ato malipatan tungod kay ang mga tawo nga nagakadto sa sining lugar nga ginatawag nila nga killing fields, they would have pictures of themselves sa mga tulan nga gin tangkas-tangkas. Siling ko ano nga klase nga tourist attraction ang kasubong sini. This is cruelty. This is so inhumane. This is such a devastation of such cruelty and almost a demonic act nga waay na gani ginrespeto ang mga nagkalamatay diri kun hindi gin-pile up na lang ang ilaya nga mga tulan. I know it's a tourist spot to some. I think I had been there twice or thrice already. Nag-refrain lang gid ko nga magpa-picture sang sini nga mga pile of bones, knowing kung ano ang tragedy nga nadangatan sang mga kabuhi, sang mga tawo nga nag-represent sa sini nga mga bones. And yet, as far as the Lord is concerned, gindala niya dito si Ezekiel. Ginpalantaw niya. I mean, ano ang natabo? Why is the valley filled with bones? Grabe nga pag-desecrate nila sa ilang mga patay. O kung ayhan, this had been an image na nagbalik-liwat sa kay Ezekiel that when Assyrians attacked and conquered Samaria,
And Israel, why na nila ginlubong ang mga patay? Gin-pile up nila. Of course, they did it on purpose. To show sang ilay nga mga kaaway, to show the nation surrounding them nga amuman ni ang matabo sa inyo kung magpakigbato kamo. And here in chapter 37, the Lord brought Ezekiel sa amo sini nga sitwasyon. What was God trying to say to Ezekiel? God was trying to tell him, Ezekiel, look at the bones. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord God, thou knowest. May ara gali sang leksyon, may ara gali sang mensahe nga ihatag sa Ginoo sa kay Ezekiel sa sininga vision of the dry bones nga among pagadalon niya didto sa mga tao. That probably we're looking at our situation, we consider ourselves as dry bones. The hope were already long gone. Why na gani kita nagpaminsar may paglaom pabilin sa aton? But through this vision, the Lord is going to show Ezekiel what he could do. So sa sining aga ang aton nga pagtuon sa pulong sang Dios, luyag ko pagdalon ang aton nga panguna-una. What are we going to do when we are in a situation when there is already no hope? Kung maglabot bala ang aton nga kalibutan, kung maglabot bala ang aton nga sitwasyon nga waay nagid sang paglaom, anong aton nga himo? Kagabay pa ang ini nga mga leksyon nga makita naton diri sa Ezekiel chapter 7, how the Lord would awaken again the hope of both Ezekiel and the captives. And the way Ezekiel responded, kabay pa amuman ini ang aton nga pagpakamaayo sa sining aga, sa aton nga pagpamalandong, sa sining nga mensahe sa Ginoo. Makita naton diri sa Ezekiel chapter 37. Una gid sa tanan aton diri makita ang response ni Ezekiel. Ginambalan siya sa Ginoo, Ezekiel, nakita mo ni ang dry bones. Do you see these dry bones? Can these bones live? Ano ang sabat ni Ezekiel? I mean, this is a vision, but he was participating, he was answering sa mga pamangkot sa Ginoo. And later on, pinabalan siya sa Ginoo, prophesy. Dry bones? Why would I preach? Why would I prophesy to the dry bones? But God was making some visual lessons that Ezekiel need to learn para dalon niya liwat ang paglaom sa iya nga mga tao na maski amuni ang ila na agyan kag amuni subong ang ilang sitwasyon. So ang sabat niya diri ni Ezekiel, and I answered, O Lord God, thou knowest. So nagid sa tanan makita naton diri ang pagsalig ni Ezekiel sa Ginoo. O Lord God, thou knowest. Nagsalig siya sa Ginoo sa iyang sovereignty. When we talk about the sovereignty of God, we talk about that God is in control. So paghambal niya, Ezekiel, could I make? Will these bones live? As far as Ezekiel is concerned, it's not for me to say yes or no. Kay nakabalogid ko Ginoo nga kung anong imo tinutuyo ug anong imo nga gusto amo ginasaya ang matabo. Kanami ka naglabot na sa bahin ni Ezekiel nga ang natabo sa ila ay hanabatian niya ini sang una sa mga propeta nga nagwarning sa ila, sila ni Jeremiah, nga amo gid ini ang matabo sa Judah. Amo gid ini ang matabo sa Jerusalem tungod kay nagtalikod sila sa Ginoo. So kung ano ang natabo nga kung diin ang silot sa Ginoo nga gin-conquer sila sa Babylonians and then gindala sila didto sa Ginoo, pero ang Ginoo nag-promise that 70 years later I would bring you back. As far as Ezekiel is concerned, Ginoo ini tanan natalana na ang akon nga future na intindihan ko ara sa imong kamot, at the same time ang akon nga present. Lord, thou knowest, ikaw ya Ginoo ang nakabalo. It shows his trust in God, that God is in control.
But look at the question of God. It's about the dry bones. Not only that he trusted God, nga ang Ginoo amo ang may control nga kung ano ang iyang tinutuyo, kag ano ang luyag nga himuon, mahimo niya, kag nakakontrolar siya mga circumstansya nga natabo sa ilang kabuhi, but also talking about the very dry bones coming to life. It is also trusting the power of God to raise the dead to life. Mga kauturan sa tion nga madulaan na gid sang paglaom ayahan ng kalibutan. Maglabot ang tion nga dog eats dog. It's already in survival mode. Para sa aton nga nakaintindi, nakakilala sa Ginoo. It's time for us to rekindle our hearts again, to believe, to depend, to put our total confidence that God is in control and God is powerful. Daw ay nagatapos ang simana na hindi naman kita makabati, labi na gid dito sa Europe kag sa United States na may isa ka Pilipino. Labi na gid ang mga nurses, it's either nagmasakit or it's either may isa ka Pilipino sa sining simana, sa dasong simana may ara naman nga napatay tungod sa COVID-19 virus. And yet, kita nga mga Kristohanon, we believe that God is in control. We believe of the power of God. That's why we pray. We believe that we could still find our safest place in Him. So in the time, in hopelessness, we have to trust in God. But second, makita man naton dire on verse 4, and again he said unto me, prophesy upon these bones, and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord. In verse 7, so I prophesied as I was commanded. So ang ginhambal siya sa Ginoo, ang iyang response, kung iniblang ang mga tulan, mahimo, bala ini, could I make these bones live again? Inbutang niya iya pagsalig. Inbutang niya iyang kumpiyansa, dira iya sa Ginoo. Nga ang Ginoo among nagakontrolar, kag ang Ginoo amo ang may gahom, nga kung iya ina, luyag himuon, mahimo niya ina. Since because of the trust, the Lord push it farther. So, koy tungod nagsalig ikaw sa akon, tungod kay amo ina ang kumpiyansa mo, kag amo ina ang imo yang ginpatihan, sa imo yang nga tagipusoon, prophesy to these bones. So, makita naton that Ezekiel prophesied to these bones. Not only to trust in God, but also to obey God in this time of hopelessness. I know this is already free for all. I know everybody now is in survival mode. I know dog eats dog. I know there is no morality now. I know that sin will abound during this time. But not for us. Hindi para ini sa aton nga nagsalig sa Ginoo. This is our time nga hugton pagid both ang aton nga pagsalig kag pagsunod sa Ginoo. Hindi lang sa aton nga pagkabuhi, kung hindi man sa pagsunod, sa pag-share sa pulong sa Ginoo, labi na gid sa mga nadula. The other day, isa sa atong mga members nga ato sa States, nag-message sa akon, Pastor, please pray. Sang sini nga members ang akon nga family tested positive for COVID. Ang next ko daw nga pamangkot sa iya, nakakilala, nakaangko, nakasigurado na balay ni siya sa iya nga kaluwasan. Now, I don't know para sa aton nga mga Kristohanon. This is the time to get busy. This is the time to obey God, to preach the gospel to every creature,
to share the message of salvation. I know damo-damo gid. Damo-damo gid ang nagasulod sa aton pinsar, damo-damo gid kung ano naman ang ginakasakuan naton. Either intrahanta naman ang politics, either all of a sudden virologist na kita, ayhan all of a sudden daw sagad na kita sa sini, ayhan kung ano naman ang madangatan naton. But you know, in the time of hopelessness, I hope it's also the time that we're going to obey our God. Ang nanghambal sing isa ka kanta, trust and obey, for there is no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. And lastly here, makita man naton diri sa verse 10. After that Ezekiel prophesied, not only that the bones all of a sudden connected to one another, ang mga tendons, ang mga ligaments nag-connect sa isa-isa, and all of a sudden the flesh came, the muscles came, and then the skin came. And yet, why mangyapon sang kabuhi? So the Lord said, prophesy, Ezekiel, that may the breath of life would come upon them. And then nag-prophesy liwat si Ezekiel. And then in verse 9, then said he unto me, prophesy unto the wind, prophesy, son of man, say to the wind, thus saith the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe upon this slain, and that they may live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived, and stood up upon their feet, an exceeding great army. Sa pagsalig ni Ezekiel, sa pagsunod niya sa Ginoo, nakita niya kung ano ang tinutuyo sa Ginoo. The vision of the valley of with the dry bones, sa perspective, sa picture, sa tinutuyo sa Ginoo. Ang panulukan lang ni Ezekiel, amo lang to dry bones, pero ang tinutuyo sa Ginoo, ang plano niya, that this is going to be the army, the great army, the exceeding great army. So since this is a prophecy, ano ay yan ang nakita ni Ezekiel? From that valley that is filled with dry bones, and then all of a sudden he's seeing an exceeding great army. Of course, gin-interpret niya later on sa Ginoo kung sino ini, the dry bones are the Israel. That one day God would bring them back. Yes, right now, 2020, the Lord brought them back. How is their army? How is their air force? How is their defense? They are one of the best in the world. Ayan, nakita iyan ni Ezekiel. Kung ano subong ang Israeli army, ang Israeli air force, ang Israeli navy, amo ni iyan ang nakita niya, the exceeding great army. Such a great military in the Middle East today. Amo ni iyan ang nakita niya? Probably. So, ang katatlo nga leksyon nga makita naton diri, o kung ang aton nga punahuna nga makita diri, not only that Ezekiel trusted in the Lord in the time when there is no hope. He obeyed God, but also he saw the plan of God. So sa aton lang ang pagpamalandong sa sining nga aga, ayhan pertina ang dala sini sa balatyagon kag sanghuna-una sa mga tao. And I know some of those who had been suffering with some kind of nightmare of the soul, or some depression. Basi subong nagabalik naman, basi subong nag-atake naman. Because of inactivity, because of there is so much now of overthinking, because there is so much now nga ang ato niya nga tigipusoon kapag nauna, na-consume na lang sang sining nga nagakalatabo sa kalibutan. What are we going to do when there is no hope? Kung dawa ay naihan sang paglaom.
We're going to trust God. Trust that He's sovereign God. He's in control. Trust in His power. But also it's time to obey God. And we are going to see the plan of God in our lives. What do we see today? Sickness? What do we see today? The number of deaths, the plague, the COVID-19 devastation? Or are we seeing the plan of God? Ginoo, ano gibla ang tinutuyo mo? Ano gibla ang tinutuyo mo, Ginoo? Nga ginalaw mo kami nga mag-go through this. Even as the world is going through this, you also allowed your children nga mag-agi man sini. Ginoo, anong tinutuyo mo sa akon personally? Kanami sina i-venture nga pangunahuna, kanami sina i-venture nga pamangkutanon sa Ginoo, kanami sina nga i-venture nga quest naton sa Ginoo. Lain-lain ang aton nga pag-agyan, pero ang iya nga tinutuyo kag leksyon nga ihatag sa aton kanami nga makita naton nga hindi ni aksidente, nga hindi ni nga do nag-upod lang kita sa silot sa sini nga kalibutan. Pero may ara gid tinutuyo ang Ginoo sa imo kag sa akon. No ginambal ko ina tungod kay ang tinutuyo ayan sa Ginoo sa imo lain man sa akon. That's why this is not time to judge. This is not time to interpret God's work. What is God doing to other people? Basi bala may banla sa aton nga maminsar pagid nga ang mga utod naton ay han nga nag-positive sini basi bala may magpaminsar ano ay han basi may sala to siya basi mga kauturan. Individually, we are going to determine the plan of God in each of our lives. Lain-lain niya ang atong pag-agyan sa Ginoo. But God is just encouraging us to trust in Him, to obey Him. And by doing that, we're going to see His plan in our lives. So kabay pa, this had been 2 months. And I know people are already anticipating about the opening up. Pero kita mga Kristohanon, lain niya ang aton nga gin-anticipate. Ginoo, palantawa ako. Pakita ako, Ginoo, sa imong nga tinutuyo sa akon nga kabuhi. Kagabay pa sa sining nga tion, nga do nagakadulaan ang iban sang paglaom. Ang akon nga paglaom ara sa imo kay nagasalig ako nga ikaw ang Dios nagakontrolar, nagasalig ako nga ikaw ang Dios nagamhanan. Sunodon ko ikaw, Ginoo. Sunodon ko ikaw, Ginoo. Ipakita sa akon, Ginoo, ang imo nga tinutuyo kag plano sa akon nga kabuhi. Magapangamuyo kita. Ginoo, salamat gid nang imo nga pulong nagagiya sa amon. O Ginoo, kami nga Kristohanon, hindi pwede nga maglabot kami sa isa ka sitwasyon sa amon nga kabuhi nga madulaan na kami sang paglaom. Buligi kami na magsalig, Ginoo, sa imo. Buligi kami nga maski hindi namon ubos maintindihan nga makita namon nga ikaw among nagakontrolar wa isang aksidente nga matabo sa among kabuhi. Kay ikaw ang gamhanan nga Dios. Hindi lang magasabat sa among pangamuyo, kun hindi ikaw man magakapakita na ikaw ang Dios makasarang sa hindi na masarangan Ginoo sang tao. Buligi kami, Ginoo, atagi kami sang bugay nga masunod ka namon sa adlaw-adlaw nga tanan. Kag ipakita sa amon, Ginoo, ang imong nga tinutuyo sa amon kabuhi. Ini, Ginoo, ang amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus.